Sa number 7, apat ka mga minor de edad nga na-rescue sang Army na missing. Duha ka semana na nagligad sang na-rescue sa katapos ang 79th Infantry Battalion ang mga minor de edad nga nagapangidaron 16, 13 na pulo kag 7 ka tuig sa barangay Hilub-an sa Banwa sang Calatrava. May naghatag sa Army sang impormasyon nga gin-abandon sa mga ginikanan nga katapos ang New People's Army ang apat gani gikadtuan ini sa mga soldado. Sunod sa commanding officer ng 79th IB nga si Lieutenant Colonel J.J. Javines, ginpalabot nila sa lokal nga panguluhan sa Calatrava ang insidente kag gitagaan sang ayuda mga kabataan. Pero bangod sa wala man sang posibilidad o kung wala man sang pasilidad ang Municipal Social Welfare and Development Office ang Banwa, gin-turn over ang mga kabataan sa foster parent nga magasapupo sa ila. Sang Lunes, ginpahibalo na lang kuno ang Army nga na-missing ang mga kabataan. Suno pa sa kay Javines sa panaysayon sang foster parent, sang Sabado pagbalik sang foster parent sa ilang balay, wala na ang mga kabataan. Mga taga-Gihulngan City, Negros Oriental ang mga kabataan kag ginasaylo-saylo sa mga ginikanan nga nag-upod sa hublag suno sa Army.